Kag nagabaho ang kilikili, mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Dalaong magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madre ni cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad. Kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin ng nais parating sa bawat busis na maririnig. Pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang K5 News! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa Kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. K5 News
FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Isay Bunyorasan, oras sa Pilipinas, alas 7:35. Ang oras ang bilog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sa klinika DTX 500. The Superior Antioxidant. Kabuilog man nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang klinika D3 Bio, the antiviral and antibacterial specialist. Kaagsupo man ginadulong sa inyo sa kalwan sang Mighty C, the alkaline base nga vitamin C, extend food supplement for men. Kag sang klinika DTX Coffee Mix. Nakakafe ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 Night Watch. K5 Night Watch, programa nga magahatag sang pinakaulihing nga mga balita kag mga hitabo sa tion sang kagabihon. K5 Night Watch. Night Watch, ang inyo tagabantay sa tagsa kagabi. Kag karon ang inyo anchorman kag K5 June Alojado Kapulot. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Sa liwat, mayong gabi na sa inyo tanan, mayong gabi sa bilog nga Western Visayas. Mayong gabi sa aton mga kauturan sa 180 ka mga barangay siringaton syudad, sa 7 tanan ka mga distrito. Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mula, Arevalo City proper. Kag sa aton man tanan nga mga taga Paramati sa 42 ka mga Banwa. Kag isa ka Compone City sa bilong probinsya sang Iloilo. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahanan siringaton Pinalanggang probinsya. Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan, Antique. Sa mga taga-Romblon, Ormoc, kag Masbate. Dakip na sa mga taga-Isla sang Palawan, Mindanao, Cebu, Island. Kag sa kutob sa aton malabutan siningaton nga pagwaragwag. Sa inyo tanan mga ka-K5, mayong gabi na kag welcome na diri sa aton nga pagpangaragad sa paratuntunan
K5 Night Watch. K5 Night Watch. June Alojado Kapulo. K5 Night Watch. Sa kinandan diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka K5. Diwat kita nga magatalakay na sa nga pila ka mga dagko nga mga issues, mga top stories of the day sa nga balita lokal, nasyonal kag international. Mga mainit-init ka nagabaling aso nga mga issues nga aton pagatalakayon para sa subong nga gabi diri sa aton nga pagpangalagad. Sa kinandan, mangin kaupon man aton karon ang mga balita na kag information halin sa aton nga mga ka K5 patrol reporters ay kang tanan sa ilang mga tipo na nga mga balita sa sulod sa nga 24 oras. Kung naton karon sa patrol ka K5 Aaron Lloyd Rifoyo, samtang mga pila makaroon ka mga balita ka impormasyon na tipon sa iman panaton nga mga ka K5 beat reporters. Nagikan sila tagsa ka mga area of assignment. Nagikan sa Iloilo City Ulo po naton si K5 Jenny Kauyunan, Provincial Capital with K5 Alexis Calante, kag mga pilaman ka mga balita informasyon nagikan sa Police Hospital kag iban pa nga mga information nagikan kay K5 Karin Badilla. Samtang pila karon ka mga follow-up investigative report with K5 Kim Kaluyo. Sa aton karon nga mga dalagko man nga mga balita nasyonal kag balita international. Upod karon sa aton nga news center with K5 Sunny Punay and K5 Aliera Joy Apin. Sa kinandan po naton diri sa technical side K5 Andre La Pastura. Ako naman yung K5 June Alojado Kapulo. Naga-welcome gid sa inyo tanan-tanan diri sa aton nga pagpangalagan mga K5. Today is a Monday, September 8, 2025. Kapit sa 8 kita suboy edisyon diri sa ato sini nga pagpangalagad. Kamusta na nga aton nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Ginaknalis na ato sini nga mga followers nga nagamonitor na kag nagalantaw diri sa Facebook page ang K5 News FM Iloilo. Kag sa mga nagalantaw man nga naka-cross po sa ato sini nga June Kapulot News Live. Ngayong gabi gid sa inyo tanan ha. Kag welcome na diri sa aton sini nga pagpangalagad mga K5. Karon dugay sa ato sini nga pagpangalagad. Check naton ang mga pila ka mga balita na kag information. Kaon man naton karon ang latest weather report nagikan sa aton nga Pag-asa Iloilo. Kag lakip na ang pila ka mga on the spot report nagikan sa aton nga patrol. Kamusta na kamuda? Sa ato sini nga pagpanagad mga K5. Ano karon ang mainit-init nga mga balita? Pwerte ka mga dalagko kag mga damo sa mga dalagko kag mga mainit-init nga mga balita halin sa nasyonal pakadto sa lokal pakadto sa internasyonal. Damo sang lagko nga balita ha. Mga K5, ano gusto nyo nahon ko nga mga balita ning lokal, nasyonal o kun internasyonal? Siling nila anong internasyonal? Sa internasyonal mga K5, bago gid lamang nagsulod ang balita kay informasyon nagikan dito sa may Dahig, Netherlands. Kung maduduman sa aton nga mga tagparamati, ini nga September mga K5, pagahiwaton ang pre-trial sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ini nga September, hindi ba? Dumduman nyo nga nakatala na ini ang pre-trial para sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ini nga pag-hearing sa iya mga K5. Nagwa ang balita subong gidamang hapon diri sa aton sa syudad kag probinsya sa Iloilo kag sa pungsod Pilipinas nga ang ICC pre-trial chamber ang nagpagwa sang report kag confirm ini nga gin-postpone ang confirmation of charges hearing ni Anay President Rodrigo Roa Duterte. Gin-postpone sang International Criminal Court pre-trial chamber 1 ang confirmation of charges trial ni Anay President Rodrigo Roa Duterte. Nga sa diin, ini mga K5 ang natalana kuntani sa September 23, 2025. So postponed ini. Ano ang mga rason nga gin-postpone ini mga K5? Dati na naman mahulat na maliwat yung presidente. Former president ko saan na maliwat ang pag-hearing sini sa iya mga K5. Sa mo ni ang pinaka mainit-init nga balita sa balita international
Mga ka-K5, balita nagikan sa Dahig, the Netherlands. Mga ka-K5. Standby sa aton nga mga tagpadamati sa aton mga kauturan na kay may mga pila kita ka mga pagtalakayon nga mga information angot sini mga ka-K5. No? Kag pasensya gitingo ko nga matamat paos. Ya sininggitan abi ko kinato sang pagampang ng basketball mo. Ano abi kay ginahambalan ko na gidangamon nga mga upod nga ipasa sa ako ng bula kay tawhay sa akon di gid pagpasa tilan taon ni nagkalapaos lang ko kay. Anyway, mga ka-K5 no, maintindihan nyo pa man tingog ko hindi bla. So na masobrahan gini kapaos karon nga gamay ra ni karon nga pag-inom sa ininit kag klinika D3 Bayo piho naman ni dula man lang yapon. Ayos. So amo ni mga ka-K5 ang mga balita nga medyo mainit-init pasubong saka breaking news nagikan mga ka-K5 sa ICC or International Criminal Court sa Dahig, Netherlands nga pag-postpone sang ICC Pre-Trial Chamber 1 mga ka-K5 ang ining confirmation of charges hearing sa kay former President Rodrigo Roa Duterte. Lasta na ito na karon din sa ato sila nga pagpangalagan. Dito tali sa babaw nga kuan nga balita ng init-init panaog sa dalom no. Para nga nami bla. Kabay pa nga hindi lang maubos tingog ko karon. Diri sa ato sila nga pagpangalagan mga ka-K5. Anay sunlog na kung tutunlan ay. Anay kay damo sa mga lagko ka mga mainit-init nga mga balita dog dumaamat-amat saya bagdaw ng tingog ko. Ikaduha mga ka-K5 nato sini nga mga dalagko nga mga balita diri kita sa mga dalagko nga mga balita nasyonal halin sa nasyonal pakadto sa international o halin gali sa international pakadto sa nasyonal diri kita sa national news sa mga dalagko nga mga balita nasyonal. Una nga balita nasyonal headlines Chess Escudero mga ka-K5 hindi nasubong siya ang Senate President. Si Chess mga ka-K5 natunaw nagbulos si Tito. Bag-o naman subong mga ka-K5 gin-confirmar ini kag ginbuto sang 15 tanan 15 ka mga senador sang Pilipinas ang nagbuto nga bag-ohon kag kakason si Senate President Chess Escudero kag ginbuslan karon sang bag-o nga Senate President nga mo si Senate President Tito Soto. Amo ni ang naga-init-init kag medyo makuan no nagabaga-baga nga balita subong gid lamang adlaw sang bayluhan na sang mga senador ang ila sining Senate President ginkaka si Senate President Chess Escudero kagin bulos si Senate President Tito Soto III. K5 News. Mga ka-K5. So istorya tra karon din sa ato sining pagpangalagan. K5 Night Watch. Kag subong man masunod pagid nga mainit-init nga balita sa balita nasyonal. 18 ka mga congressmen, mga politiko ginhingadlan sang mga diskaya nga mag-asawa nga may kaangtanan sa maanomalya nga bidding sang mga flood control racket. Sorry. Flood control project gali mga racket mga flood control project gali ha. Hindi kay flood control racket.
Mga ka-K5, sino ining mga 18 kag wala labot sina mga ka-K5 base ini sa ginpirmahan nga sworn statement ni Sara Diskaya kag ni Carly Diskaya, amo ni mag-asawa. Mga ka-K5, nga ang mga may maanomaliya nga mga politiko nga ginhingadlan nga nag-intra kag may kahilabtanan sa maanomaliya nga bidding sang flood control racket flood control project. Pero lang makuha ko na bulpin sulat ko bulpin sulat ko na flood control project. Okay. Para hindi ko malipat na so akiganta nila karon. Flood control project nara. Dapat kada hambal ko malantaw ko sa akong listahan no. Flood control project kanami. Sino ni sila? Ari mga ka-K5 panglawagon ko ni karon dugay isa-isa ara mga picture nila, mga itsura nila baw nakabarong, nakakurbata. Nakabarong, nakakurbata mga buhisit nila. Mga animal. May-ari pa din nga Ilonggo. Ilonggo. May Akyanon, may kwan, may taga-Aklan. May taga-Aklan, may taga Iloilo City. Sige lang. Kay pang isa-isahon ko ni karo sila panglawag. Ara mga ngalan nila mga ka-K5. Pero antes ko ni maglawag sa ila, ipanghingadlan ko sa inyo kung sa diin ini sila nga mga representative. Pangalan ko sa inyo kung diin ni sila nga mga representative kung sa ano sila nga mga lugar. Pero may duwa dire ka mga Ilonggo. Isa ka taga-Aklan, pero former congressman, kasubong hindi na sa congressman. Former congressman. Ang isa, active gina congressman. Kag, sikat-sikat na siya dire sa syudad Singlilo. Kay kung may mag-abot dire nga mga politiko, kag mga opisyal sa gobyerno sa nahalin sa nasyonal, siya ang nagasugat gamit ang iya nga mga VIP vehicles, mga luxury cars. Hasta iya nga chopper kag helicopter ginagamit ni. Diba basi manawag ni sa kay PBBM la. Bamal sa nga PBBM. Dumduman mo sa nguna pagpangampanya nyo. Nga nagdalagan ikaw presidente niya, akon to bala helicopter ng sakyan nyo pagkatos gimbal. Tapos pagpabakulod, siya ako naman to nagkarga sa inyo pagkatos bakulod. Upod ka mo Inday Sara. Kasi mo itawag ito. Ka-K5 mo. Aris lao. Bao perte, sa pagkadamo-damo sa ila, mga ka-K5. Kay Ari nakabutang mga 18 ni sila kabilog kag wala labot sina gusto kay pabalo sa inyo wala labot nga may 18 ka mga politiko K5 Andre may mga miyembro sang DPWH mga miyembro sang DPWH mga ka-K5 wala labot sinisang 18 nga ini mga ka-K5 may dala pa ini dire nadalahig pa ini dire nga mga empleyado kag mga opisyal sang mga opisyal mga ka-K5 sang DPWH kag iban dire mga undersecretary pagani mga ka-K5 abi nyo ari plastar ko ni senyo dugay-dugay sa ato sini nga pagpangalagan mga K5 sa mga ginpirmahan nga sworn statement ni Sara Diskaya kag ni Carly Diskaya ang iya sini nga bana ning mag-asawa mga K5 kay plastar ko na sa inyo karon diri gid lamang sa pagpangalagan sang K5 Night Watch. Grabe nga mga balita
Mga kakifay. Ari ay, pang isa-isahon ko. Tapos, dumduman nyo, nga ginplastar ko ni sinyo, nga kung maguntat ko gamay hambal, gabalik man dayon ako ng tingog, no? Mga ka-K5, kung madumduman nyo, nga sang nagligad, ginplastar ko sa inyo kung paano rakiton sang mga politiko kag sang mga taga DPWH kag kung sino pagid nga mga involved nga mga tawo ang kwarta sang ato sini nga gobyerno, no? May mga nagahatag na sang reaksyon diri sa aton nga ang reaksyon sa ato sini nga mga pumuluyo siling nila nya hindi na lang kuguro sini magbayad sa akon nga tax ya nya kay wala pulos sini aton gobyerno di. Hindi mo ni malikawan nga magsulod sa pinsar sa aton nga mga pumuluyo kay 500. Pero o galing kung hindi ka mo magbayad, way matagapon mahimo kay paagyo nila sa legal base abot ang tiyempo nga ang aton nga mga propiedad nga hindi naton pagbayaran ang tax iimbargohon sa mga buwisit nga taga-gobyerno. O hindi black kay 500. Nagdugang pagin manggad nga mga kalawaton sa mga yudipatula nila. O hindi bla. That's why ang akong advice sa inyo, bayad na lang kamuya sang tax nyo kay manti mga law-abiding citizen man kita mong kita nyo dire sa ato sa may syudad sing Iloilo. Ginapabugatan kita dire sa pagbayad sang real property tax naton nga porte kada kudako 300%. Pagkatapos ibayad man nila sa piyansa sang hold upper. Hindi bla. Kay 5 Andre. Excuse. So amo na mga kaki-5. Ginapabayad kita sang puwerte kadako-dako nga real property tax diri sa syudad sing Iloilo. Ari na ta sa lokal gali nga headlines na no man naglabo halin sa nasyonal labot. Gaangot abi mo. Gaangot kay 500. No? Ang isa diri nga Ilonggo nga nadalahig sa sining kinawatay sa kwarta sa kabansang gobyerno, direksyon tanang daan sagi patambal-ambal anomalya buisit. Anomalya. Pagpangawat sa kwarta sa kabansang gobyerno mula na istoryahon ta. Mga ka-K5. Sino? Isa diri mga ka-K5 Uswag Ilonggo Partilis Jujuang. Totoo ngalan nyo Jujuang. Yan sa ibang nga Jujuang sa bilog ng Pilipinas siya lang na Uswag Ilonggo Partilis. Ang nakabutang diri sa statement ang nakabutang diri sa statement ni Mrs. Sara Diskaya nga siling niya si Jujuang amo ang nagamaniobra sa pagkoleksyon sang tanan nga mga kwartas palibot sang tanan nga mga projects kay may angot sa malapit sa mga pamilya ni Juan ni Diskaya ilabi na gid ni Zaldik ni Juan ni Kobla mga ka-K5 karon siya ang nagapangoleksyon sang kwarta kag ginapanghatag kuno sa mga upod yaman nga mga congressman dumidulman mga ka-K5 ay luoy man mga tao nga mga pamilya niya sini pero until now siya ang wala sabat sa 18 mga ka-K5 ka mga ginpanglawag ni mga ngalan nila may mga sabat na ni sila ara ginpang post nila sa social media ang ilang mga sabat pang isa-isahon tan akron panglawagon kag ipakita kung ano mga sabat nila in fairness sa ila pero ang diri sa aton sa Iloilo sa Uswag Ilonggo Partilis nga si ang nagarepresentar sini amo si Congressman Jujuang James nangalan niya James Jujuang mga ka-K5 wala pa siya sang napagwa nga statement o kung sabat angot sini why pa pero iban iya nga mga ginpanglawag diri lunsay na ni sila tanan may mga sabat mga ka-K5 no. So iplastar ko na sa inyo karon diri sa ato sini nga pagpanglagad ang ako sini nga tingog pahihoyan ko anay dugay-dugay kung mag-komersyal ko para nga magpagbalik ko namin na tingog ko imnan ko na ni ininit nga tubig kag klinika D3 Bayo piho na ni ang mga ka-K5 dugay-dugay diri sa ato sini nga pagpanglagad diri kita sa lokal sa aton karon nga mga balita lokal K5 Andre amo ni ang ginareklamo sa aton nga mga pumuluyo nga siling nila sagi kita kabayad nga bayad sang mahal-mahal nga real property tax kada hulag naton bayad kita buwis. Ano nga mga klase sa mga buwis nga kada hulag nga bayad kita buwis? Number 1,
Magbakal kita kay 500 sang pagkaon, may buhis na. Makita mo na sa resibo nga nagabuhin indira sang 10% nga buhis. Sa kada kaon, kada bakal, ta sang pagkaon, kada bakal, kada panggrosirita. Ikaduha, ay hindi dala na. Ang una-una, gali mo ni una-una kay 500. Pag sweldo naton, no? May ara na dira dayon nga 10% nga buhin ang aton nga buhis. Nga ginabayad naton, ginabuhin sa sweldo, ta ginakaltas na automatic kay 500. Ang inang tax nga ina. So, amo na pinakauna nga buhin sa aton sang buhis ta. Ikaduha mga ka-K5, nga buhin sa aton nga buhis, amo ang inang buhis. Nga kung magbakal kita, ara-ara na maging pagwa ng statements, Jujuang, Ate Mayo. Nakahingagaw, Jujuang, si Congressman Jujuang. Nakahingagaw nga maging pagwa ng statement, ipagwa tama na statement niya, no? Ara na maging pagwa siya bagugid lang. Kaya kagina, pinihulat-hulat namon mong subong gid lamang maging pagwa na siya nga statement, siya maglupok na ang balita nga isa siya sa mga naga-intra sa racket. Ara naman, racket naman. Sa project, sang maanomalya nga project, nga flood control project, mga ka-K5. So, ang statement niya ipakita, tama na karon kay iti obligasyon naton ini nga magpresentar sang both side, mga ka-K5. Okay? So, karon balik kita sa aton nga isyu parte sa buhis. Naistoryahan naton ini ang buhis, mga ka-K5, kay nga amo ni siya subong ang subject sang ginaistoryahan sa bilog nga Pilipinas nga ining kwarta nga ini nga ginpain, no? Para sa flood control racket. Ay, flood control project. Maria Ihunes, may dra ko ng tungtong sa tubang ng papel nga niyo kay sulat ko nga project. Tungtong tubang para nga hindi ko malipat na ara-ara na. Okay, kita nyo sa kamera, tungtong tubang para hindi ko malipat. Gakalipat ko, imbes nga project, racket naman. Reset mo yung klase kautok na nga ako naman. Okay na. Flood control project. Yes! Ay, salamat na perfect ko ginman. Yay! Mga ka-K5. Karon, nga ginaistoryahan naton ang buhis. Kaya ang buhis, mga ka-K5, amo ini ang ginakuha kag ginaperteneser. Trilyon nga balor sang project, mga ka-K5, sa sining flood control project anomaly. Ay, salamat. Perfect. Tubang kong sulat. Mga ka-K5, diri ina naghalin sa aton nga mga pumuluyo nga kwarta. Hindi na kwarta ni Jujuang, hindi na kwarta sang iban pagid nga mga congressmen nga ri diri nga ginlawag mga ilan, hindi kwarta sang mga diskaya, hindi kwarta mga ka-K5 sang mga senador kag mga congressman kag sang presidente. Aton ini kwarta. Kwarta ko, kwarta ni Andre, K5 Andre, kwarta ni K5 Sani Punay, kwarta ni K5 Aliera Joy Apin, kwarta ni K5 Kim Kaloyo, kwarta ni Doc Ramil Oy. K5 Andre, hindi bla? Kwarta naton ini tanan-tanan ang ginaistoryahan. Hindi niya basta-basta nga kwarta lang nila. Aton ni kwarta kay kadahulag ta sa kalibutan nga ini. Ilabi na gid diri sa Pilipinas. Kadahulag tagabayad kita buhis. Pagbaton ta sang sweldo ta, may kaltas na nga daan nga buhis. Pagbakal ta sang pagkaon ta mang grocery kita, may kaltas nga buhis. Makadto kita sa restaurant, makaon kita sang aton gusto nga pagkaon, ma-order kita. Pagbayad ta, may kaltas nga buhis. Pag once nga may propiedad ka, may balay ka kaglute nga nagatindog diri sa syudad sing Iloilo, may kaltas ka nga buhis. Bayaran mo ang buhis. Kay kung hindi ka magbayad sang imo buhis, sa imo nga propiedad, imbargohon sang gobyerno ang imo propiedad kag ipasubasta.
ibaligya nila sa mga damo kwarta katulad sang mga incheck pasensya sa mga pirot mata ng mga amigo ko. Pasensya gid. Pero kalabanan kamo gid man sini nagabakal kay kamo man nga manggaranon diri sa aton sa Pilipinas. Kami nga mga Pilipino, ya mga sulugoon man lang. Hindi Black K500. So amo na ang gakatabo sa aton subong. Karon nga kinahanglan nga istoryahan ta. Ini ang mga buhis. Kaya mo na gani hambal sang aton nga mga iban nga mga pumuluyo nga nagapamati nga nagasunod karon sa sining Senate Blue Ribbon Committee hearing. Nga siling nila kung mag-amon naman ang gali ni, wala gini pulos ang gobyerno ta, hindi na lang ta magbayad sang tax. Kay ginakawat man lang sa mga buwisit nila ang iban iya nga mga tao katulad sang mag-asawa nga diskaya. Kag sang iban pagit nga mga kontraktor nga nagapanamit sila ya sang pangabuhi nila. Ahaw lang nga makita nila nga may salakyan nga may payong ya bangod gid lamang sa payong mabakal sila nga ang bili 42 milyones. Kita aton nga may KK5 ginahawa naton kapangita ya sang kwarta piso mayo na gani maka 5,000 ka maka 10,000 ka nanamitan ka na. Feel mo na ang manami nga feelings bangod kay nakapulo kalibo ka. Mainog bakal ka na sang bugas mo sudan. Ang mga kwan mga groceries kag mainog pabalon ka sa kabataan mo nga naga-eskwela, mainog bayad ka sa tuition kun ang bata mo wala ga-eskwela sa mga state universities. Mga ka-K5. Pero ang ila iya mga ka-K5 aton kwarta ang ginagranat-sar sini sang mga kontraktor nga ini nga nagpakighimbon sa DPWH kag nagpakighimbon sa mga kongresista kag mga senador. Although nga wala pa man sang may ginhingadlan nga mga senador. Pero mga ka-K5 hindi ko magpati nga wala sang mga senador nga nagatukob man diri. O hindi bla? Halin sa mga senador pakadto ni sa mga kongresista. Nakigkomplot sila, nakigkumbuya sila. Halin sa mga kontraktor, nagkomplot sila upod sa mga taga-DPWH kag sa mga kongresista. Kawat nila ang kwarta naton nga ginabayad nga mga buhis para sa ilang nga mga kapritso, para sa ilang manami nga pangabuhi subong. Nga anytime makita sila yasang nami-nami nga salakyan, kita yang payong nagabili 42 milyones ang salakyan kay nanamian lang sa sang payong ginbakalya. Ang ining mga kontraktor nga ini subong ko na pamatud-an sa inyo nga ang nag-akusar sa akon nga kontraktor para pasakaan ako sang kaso kay ginkomenteryuhan ko sa kuno nga nagapakighimbon sa kwarta sa kabansang gobyerno nga mga projects upod sa iya sini nga mga boss nga mga politiko man mga ka-K5 da ko na napamatud-an sa inyo. Husto ginambal ko sa inyo nga ang akon komentaryo nagapakighimbon ang mga politiko kag ang mga kontraktor. Ara da ko na naginbasihan. Gin-convict ako tungod kay ang akon kuno nga gin-komentaryohan, isa ka private person tungod kay kontraktor siya, hindi siya government official. Pero remember ladies and gentlemen, pariho man ang iya nga ang iya kapasidad, pariho man ang iya sining nga status sa kay Diskaya. Si Diskaya, private person man, hindi Black K500. Private person ay mag-asawa nga Diskaya. Pero nga agin patawag sila sang gobyerno, kagin pang-usisa, kagin investigar. Tungod kay naga-involve sila sa money or public money, mga ka-K5 nga, ara sa gobyerno, nga gina proyekto sa gobyerno nga naka-involve ang people's money. O hindi ba? Mo man idiri sa akon mga ka-K5 galing sa mo sa tunga chimpo abi ba si hindi magpati sila nga ang akon abi kuno nga komentaryo abi nila ya ginamalisyahan ko mong malisyoso kuno akon nga komentaryo mga ka-K5
Kay nga, tungod kay Tungod kay wala ka labot-labot ang kontraktor, kaya ang kontraktor private person man lang ni siya. Pero ang mayor nga rason sa akong komentaryo, ang mga government projects nga ginakumbuyahan nila. Nagakumplot sila sa sining nga mga proyekto nga sila lang ang magpatigayon sa proyekto parang matunga-tunga lang kwarta. Nagsala ko, arinaw, nagwa na mga kaki-5. That's why, gusto ko pabalo sa inyo. Like for example, mapriso giman ko, kaging convict ako dire. Parte sa sining kaso nga ini, parte sa sining nga proyekto, parte sa sining nga isyo mga kaki-5. Pabalo ko sa inyo. Nga ang akon ginahambal, wala malisyoso, hindi malisyoso, kundi ginagampanan kong trabaho bilang watchdog, bilang tagpamaba, kag tagpangapin sang mga pumuluyo. Bangod kay ginaproteksyonan ko, kwarta sang gobyerno, hindi kay kwarta sang isa ka tao o kon sang politiko. Hindi Blacky 500. Walang punto na ton. Kwarta niya sang pumuluyo, this is involved of people's money. Mga kaki-5. That's why nga bisan suyaan nyo pa ko nga convicted ako, ex-convict ako. Why ko yan huya makatubang sa inyo. Makadiretso katulok sa inyo kay balaan ko nga akon sining konsensya. Mga kaki-5, no? Tinlo konsensya ko. Why ko niya ginkwarta nga klase sang isyo. Kay kung ginkwarta ko ning isyo nga ini, base na riglo na kami sini. Base naghipos na ko sini. Amo na gusto kay pabalo sa inyo mga kaki-5. Ari, damo-damo sa mga anomalya nga mga proyekto diri sa aton sa gobyerno, mga kaki-5 nga involved ang mga taga DPWH, ang mga kontraktor, kag ang mga pila ka mga politiko. Bisan diri sa aton may ara. So, amo ni subong ang ginaplastar ko sa inyo, manigin isa-isa ko sa inyo. Hindi lang ko paos, mga kaki-5. May lamutak lang ni kag komentaryo nga lampusana, ini may inyo. Inom ko na tubig bla nga ininit bla. Tutangan ko sa muan ko sang klinika di Tribayo bla. Mga kaki-5. Kaga makabulig magali niyang kuano klinika di TX 500 kag may TC 500 no makabulig na ari kay tatluhon ko inom subong nga gabi. DTX 500 may TC kag klinika di Tribayo, tatlo akong imnon subong para nga madula ako nga paos. Diri sa ato sini nga pagpangalagan mga kaki-5 base malipat ka mo klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw nga pagaimnon. Ini para kontra sa mga nakalaing nga mga baratian. Klinika di Tribayo kontra ubo, sipon, hilanat, trangkaso. Klinika di TX 500 kag may TC kontra kanser. Ang kanser sa bulsati, siguro may di madala na. Pero kung kanser lang mga kaki-5, like for example, mga prostate cancer, sarcoma cancer, mga ano pa gina, mga cervical cancer, kag mga lung cancer da, no? Iban pagkaklase sa mga cancer, goiter, no? Kag mga balatian sa korason, balatian sa baga, balatian sa kidney, kag sa iban pa. Yari na mga kaki-5 ang klinika DTX 500 may TC. Adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Kay man ini, kompleto ini kag puno sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500. Agud nga mapunggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas naton. Mataas man kag masaligan ang potensiya sang flavonoid kag polyphenols. Ngalin sa DSA kundi sugar-cane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Ang may TC naman mga kaki-5 ang isa ka alkaline vitamin C nga kampiyon nga immune system mediator nga pakusog sa immune system capabilities. Agon nga patyon ang naguba nga mga selula sa aton nga lawas through apoptosis bago pa man nga mag-mutate kag mangin kanseros. Kano pang ginahulat nyo? Hindi na pagulata nga magtubo mga bukol-bukol sa lawas kontra kanser. Proteksyonan aton kaugalingon klinika DTX 500 kag may TC adlaw-adlaw naton nga pagaimnon. Aton nga oras alas 8:14. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika.
Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipigo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi. May tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sa amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
isa at dua, ayong mababati. Atid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang Toto News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Pabalik na mga ka-K5 diri sa aton sining nga pangalaga naton nga oras karon nakalabor kita sa 28 or 21 minutos na nakaligad sa alas 8. Kinanglan gali ko maghambal ko subong medyo hinahinay lang na hindi ko magpamirsagid. Kay kon magpamirsa ko daw nagapaos-paos. Medyo medyo steady pulso lang anay no. Mga ka-K5 no. Sa ato sining nga pangalaga this time i-check nato ang latest weather report. Lagi ka sa aton nga pag-asa Iloilo po naton karon si Engineer Role Cuenca sa latest nga weather report. Engineer Role Cuenca sa latest weather report. Good evening and go ahead, sir. Yes sir, mayong gabi sir, kag sa aton man nga mga tagpalamati. Ang naton latest weather update sa subong adlaw, September 8 year 2025. Sa karon easterlies sir, mainit nga hangin dalin sa dagat Pasipiko ang nag-epekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Diri sa aton sa Western Visayas maka-experience kata sang magulo-galumon tubtob sa magalumon ng kalangitan kag may mga isolated nga mga pagulan-ulan pagpangilat pa nag-uub dalat sining easterlies. Mahina tubtob kasarangan naton nga hangin gikan na minhan na sidlangan pa minhan. Magadalay ni sila sa makanay tubtob kasarangan ng mga pagbalod sa aton kadagatan. Forecast temperature naton yan nasa 25 to 30 degrees Celsius. Adlaw naton nagtunod alas 5:55 kag magabot laki ni siya alas 5:40 buwas sa aga. Gumo naton latest weather update dilindi sa Iloilo Pag-asa, Role Cuenca. K5 News FM Kampiyon Report. Kaya nabatian mga ka-K5 ang report kaga informasyon nagikan kay inang latest weather report no nagikan sa ato sining nga Pag-asa upod sa kay Engineer Role Cuenca sang Pag-asa Iloilo. Kada way man ta dapat kabalakan sa kuno kada way man sang bagyo. Ang bagyo nakalampas na to nakagwa na sa PAR no Philippine Area of Responsibility Severe Tropical Storm Tapa. Formerly inang Bagyo Lani. Letter L na kita gali no sa bagyo diri sa ato sa Pilipinas no sa formerly Bagyo Lani. Subong sa iya sini nga international name nangalanan siya nga si Bagyo Tapa. Ano klase tapa ni nang beef tapa o kon beef tapa so, mga ka-K5 no? Ay gamay lang giling nga pahuway-way sa akong nga tingog man nami na balik na no. Ay ang balin grabe ang imong nga tingog jo no daw inang miraculous butchilingon inang magabang nga miracle ano ganin na sa nang sa Hiligaynon it's a miracle or sa Hiligaynon ano ganin na sa nang daw makakuano ano nga si Hiligaynon ang miracle yan lang tawag lang yung tingog mo gina pero tinakapaus-paus pagbalik mo dula dayon imuting na simple lang ginhambal ko sa inyo mong iniinit lang ng katapat ya kag klinika di Tribayo gani kay timing may dala ko nga di Tribayo. Kita nyo man kung kaisa inom ko sa di Tribayo ginapakita ko sa inyo hindi ba sa Facebook ko. Mon man ang katapat ya simple lang klinika di Tribayo ang katapat ya sina mga ka-K5 inibla. So kinanglan
Basta gani mga sipon, lanat, ubot rang kaso. Baro ko doon na ubo ko, ginamong. Sa sige mga inubo, siyempre, kuan gina, maminyar gid ang imong talaukan. Maminyar ang imong kuan nga inang tonsil. So amo na sang rason nga nagakuan ka, nagakapaos ka kaya ang tonsil mo nagakuan o nagaminyar. Ati amo na kinanglanon, alam mo sa nga vocal cords bla, no? So medyo nagakalain, pero once nga hindi mo lang pagpamirsahan nga daw medyo pulo pabayaan mo lang. Gabalik na sa normal ang tingog mo. Kita nyo tingog ko, simple lang. Ininit lang katapat dyan sini. Milagro gali, amo na ilang miracle, no? Milagro. Thank you sa kay Paul Sparkon. Thank you. Pay attention ng aton nga mga followers subong. Okay? So sa ilo kita sa ibang nga mga balita diri sa balita lokal. Si Mayor Raisa Triñas Chu nagpangayo pasensya sa mga pumuluyo. May public apology siya mga ka-K5 sa sining iya unang statement nga naghambal siya nga buligan niya ang pamilya sang hold-upper nga nag-hold up sa kay Mrs. Salinas o Dr. Salinas nga asawa ni retired Colonel Cornelio Salinas didto sa public place pa ni ang ginhimuan buot silingon isog-isog ning hold-upper bangod sang tuman niya nga kaisog kay nga public place siya naghiwat sa iya nga pagpang-hold up dito ni sa may car park area sa parking area sang SM City. Dito ya ginhimo ang pagpang-hold up mga ka-K5. Buot silingon na maisog nga klase sang hold upper. Wala sang kaba, wala sang kahadlok, wala sang kulba. Paano siya matroma kag ang miyembro sang pamilya niya matraumatize bangod kay isog-isog sa gani magpang-hold up tungod mga ka-K5 nga ginhiwat ang pagpang-hold up dira mismo sa may car park area sang SM City nga damo-damo na tawo kag wala labot sina damo gwardiya nga nagalibot-libot dira. Kung hindi ka maisog kag hindi ka dughanan nga klase ka tawo, mangduha-duha ka pa na nga magpang-hold up mo. Ang malain pa mga ka-K5, kay ang pagpang-hold up niya, linampusan niya pa ang tigulang, senior citizen ni ang biktima mo. Ginlampusan ya pa ang tigulang, sang pusil. Gin-hold up niya na, ginlampusan niya pa ang tigulang, mga ka-K5 sang pusil. Pagkatapos, pag-abot dito sa may police station, kay kilala, kung si Neryuluhan pa, ginpost siya sa Facebook, siling niya, amo na nga ginbuligan gali, ang hold-upper, ni Mayor Raisa Triñas Chu, kay ang ining pamilya gali sang hold-upper, suno sa report, tawo kuno ni Bots sa post sa Facebook ni Neryuluhan. Tiga pamangkot si Neryuluhan niya sino si Bots. Hiling ko tibay kung ako iya pamangkoton mo way magkukilala. Damo man klase Bots mong. May ara nga ang akon nga kilala pa siling niya pare. Yang akon nga amigo siling nga ngalan niya si Bots Guri. Hiling ko ano Bots sila sang Bots Guri. Siling niya, buto sang gorilya. Bots Guri. Kano nga lang sang Bots Guri? Nga bot mo sila nung Bots Guri man. Siling niya, buto sang gorilya. Ibase mo na guro yung amo niyang kilala namon Neryo siguro si Bots Guri. Boto sang gorilya. Amo na kay kabalo kamo dumduman nyo nga ining suspect ni ining hold-upper ni taga Barrio Obrero ni. Pero matiko na bata-bata kuno siya ni Kwan, ni bata-bata sa kuno ni Kwan ni Bots. Amo sino nga Bots ni? Tinga ko niya kilala nga Bots lain si Bots Guri. Boto sang gorilya. Amo niya kilala ko nga Bots. Ka-K5.
Kagati siyempre kay ang Butch kuno nangangalan pinaka numero 1 kuno nga leader kag daw among na masaligan nga leader sang sa politika ni Kwan ni inang former Mayor Jerry Treñas at the same time subong ni Mayor Kwan ni Mayor Isa Cho. Way na ginagamit ang apelyido kabanay man. Ano naman nahuyan siya sa apelyido kabanay man. In-check man ang apelyido kabanay, in-check bana mo huya ka. Nga apelyido yung tatay dala mo imo kay may bana ka na dapat ng apelyido bana mo eh. When i black kay 500. Oh, sige lang. Ani kay manti may right man na sila kuno subong nga kuan mo di man may arat naman kuno subong layi. Nga pagusto kaya kun gamiton mga apelyido ang imo gyapon apelyido. Why man kina ikaw ginadumilian subong may ara na. Tapos pwede man ganing ang bata mo ang apelyido sang imo nga ang apelyido mo nga babae. For example, ikaw nga babae, ang apelyido sang bata mo, ipapelyiduhan mo sang imo apelyido, pwede man kuno, pwede man niya hindi madala ang apelyido sang iya nga bana. Subong na mayarang takasuguan nga mo na to. Sige lang, ano mo na kaya mo nang gusto yan mo, mga ka-K5. So, mo nang, kuha na post, nakita ko sa post ni Rio Luhan. Kamot, sino naman ang ginapamangkot, sino nga ba, kuha ko no, ng inang pamilya, kag bata-bata ko no ni Butch. Ining pamilya sang hold upper. Now mga ka-K5, kundi nangayo sa sang public apology. Bangod sa iyang statement, nga early niya nga statement nga maghatag sang assistance sa suspect sang inang pagpang-hold up. Ti nangayo sa pasensya kay siguro, laban-laban ba sinakigan isa sang iya nga instructor. Sang iya ba lang ako sa iya nga teacher. Halo kati si Mayor niya, bisan halin sang una. Ginhambal yagid man sang una, hindi ba lang sang wala pa magdaog si Mayor Isa Treñas Cho. Gambal sa nga kung panalitan magdaog ning bata ya. Hindi bala kuno niya, siya ang maga-training, siya ang ang maga-training tanan-tanan. Ibo chilingon ang mayor ang nakapungko subong mga ka-K5 ti bo chilingon OJT ni sa subong OJT bo chilingon on the job training. Ti siyempre kung on the job training ka damo kay lang na sa mga kapalpakan kay man nga wala ka sa may namangaan pa mong kada hulag mo na K5 Andre makuan ka na mamangkot ka pa. Kada hulag mo like for example may amo ni lantawato kay nagpadaso-daso. Pag hambal yato, amo nang ginasiling naton. Nabalaan naton subong mga ka-K5. Subong gid lamang nga gabi nabalaan ko. Nga kada magpatawag sang press conference sa may Iloilo City Hall. Hindi mayara dira nga mga miyembro sinatawag naton nga City Hall Press Corps. Kada magpatawag dira sang press con gali. Dapat kung mag-attend kada sa press con, dapat may isulat kagid sang imo nga pamangkot. Nga media kada media outlet dapat isulat mo imo pamangkot kay ipadala dayon to sa ilang Public Information Office o kon PIO office. Tapos i-screen nila ina ang imo nga mga pamangkot. Kung ano pamangkot nyo, i-screening. Tapos ang mga nami lang nga mga pamangkot nga hindi maakig si Mayor Isa, hindi siya magambal nga ayaman economics graduate. That is purely politics. Pero hindi sa mga kay hindi sa magwa sa panit siya nga magambal na maliwat amo na dapat screening ang tanan-tanan nga mga pamangkot. You know, I am an economics graduate. That is purely that is purely politics. So para nga madula ina kag hindi maliwat ang amo sina nga klase sang mga sitwasyon. Mga ka-K5, dapat ang tanan-tanan nga mga ang tanan-tanan nga mga pamangkot sa mga media isulat mo anay kag ipadala dito isend mo to sa ilang Public Information Office no. Sa PIO. Tapos ang PIO amo mag-facilitate pag-abot sa press conference. Gina-identify na kung sino ang mga media nga magpamangkot kay 500. Hindi ka basta-basta ka pamangkot. Kay kung watch nga may isalot ikaw kay 500 nga pamangkot, nga wala nakabutang dito sa script sa inyo sining nga mga pamangkot sa press con, automatic hindi ikaw pagtuksoon sang narrator o kon middleman ang imsibla.
Hindi ikaw pagtuksoon, mabalsa nga siya already sa listahan. O ikaw, imuni. Tay, tapos wala follow up. Nya, why na chimpo, malakat na si Mayor. Kung may isalot, kadali for example nga pamangkot, nga wala nakaagi sa script, hindi ka pwede ka pamangkot na. So, amo na subong ang ginhimo nga pamaagi para nga hindi na magtabinas, kag hindi na magtakilid si Mayor. Hindi na sa makambal nga man economics graduate, that is purely politics. About sa issue sang real property tax, you know. Man economics graduate, that is purely politics. Tapos ka mo mudlo matang. Te. Kay 5. So, lantawa bala sang nagligan to atong sold up. Kay wala kaupod ang iya nga mga advisor. Ang nag-upod sa iya nga advisor to, ang pulok-pulok man. Siya ba ito nag-advise? Hindi, kapalpakan naman, malabalaban. Damo-damo naman ito nga dapuga, matiyagom. Lantawa kay wala sang kwan, wala, ang pamangkot na kay 500, kwan bala ng ambush, bala nga interview, wala sang kwan, wala sang ano gani panawag sina, wala sang script. Lantawa kuno isabat niya, bla. Kundi amo to dayon sila niya ati niya buligan naton sila niya ang kwan ang pamilya sang suspect nga nagpang-hold up. Nakabalo ka mo na trauma gito sila niya na kwan mo. Na trauma gid ang pamilya abis ang nagpang-hold up. Why saya ka paminsar kung ano ang trauma nga nabatyagan sang biktima nga ginlampusan pa sang pusil sa ulo. O hindi bla kay 500? Atong nang hold upper to ya kay 500, no? Kurasunan to nga ara sa lugar sa public place, damo-damo tawo das palibot, may mga gwardya pa da, mga ka K5. Masarangan mo nga hold upon ang tigulang tapos lampusan mo pa sa ulo sang pusil. Pagkatapos ang balon mo na truma pamilya niya, na truma pati ang manog hold upper. Buligan mo pa. Pangitaan mo pa hindi nga buligan. Mga ka-K5. Wala kay mo ga paminsar sa atong biktima ya mga ka-K5 nga nalampusan to ya sa ulo. Nagbukol ang ulo sang tigulang, senior citizen pa. Siguro, mga ka-K5, nagbalik sa iya, nagbackfire sa iya ang ini nga klase sang statement. Amo to dayon nga laban-laban ang instructor yang maestro ya nga nawag naman kag nagpangdapuga. Laban-laban tinawgan naman sang sang instructor sang iyang kwan nga maestro. Kaginambalan nga baw nano nang imo statement bawi ana. Pangayo pasensya. Sunda si Gloria. Hambalon nga I am sorry. Hello Garci, di ba si Hello Garci tape to sa una? I am sorry. 3 lang kabulan may am sorry na. 3 lang kabulan nagpungko diri sa syudad. Amo na abi kay ang mga reaksyon sa aton nga mga pumuluyo siling nila. Ano abi kay bisan hilaw pag ginapilit mo. Tilantawa kundi bulutangog. Wala pa mga ka-K5. Kung sa mga tinigang pa, lagdos, ginbakit na. Bisan namit, sudan mo. Bisan sa paborito ko pa nga kalderita, mga ka-K5, ang isudan ko, kay lagdos ang kanon ko. Perte, kabudlay usapon, rago mo. Alam tawa, kundi may apologize naman siya, I am sorry ko, no? Galing, amo ni kay 500. Bisan nag-I am sorry ka pa, the damage had been done. Buot silingon, nahimo mo na ang tanan. Buot silingon, ara sa imo tagipusoon, nga ang imo nga balatyagon at tutuya sa old upper. Hindi la? Nag-apologize ka lang, kay nag-backfire sa imo. So bangod sini, kinahanglan mo nga mag-inartista, nga magpangayo-ngayo pasensya, pero deep inside, mga ka-K5 subong,
ato na truma hold upper, pero ang hold upper nga na truma ato nakagwa na kay nakapiyansa na. Ang hambal ng hold up kay wala sa kwarta, pigado siya. Kung pigado siya nga nakapiyansa sa dayon, aro kagwa na siya. Ha? Nakagwa na siya kag nakapiyansa. Siling sang akon kilala, siling ko hindi ko na iya kagat sa imo nga statement sa akon nga amigo. Sa kilala ko nag-start sa sakon siling niya pare. Siling niya sekreto liya galing kay ti na booking mo. Nya pero bisan na booking na. Siling niya laban-laban ang nagpiyansa, siling niya ang kilala mo gid nga nag-I am sorry. Ha? Domingo pa nga adlaw ya kapiyansa na mong di ka mo kitas naman. Oh? Ato nakagwa na so. Nakagwa na ang suspect. Mga ka-K5, ara na namin natutulog-tuloy sa balay nila to. Oh? Ay basi ko na truma to. Kantuin nyo to, padali nyo bulong to, iparihab nyo to. Basi na truma bla to. Ay, ilu-iluoy man tong suspect. Tao daan ito ni Bots. Bots gore. Maria Yunes di garapon ni Santissima. Amo na ganing hamba sa akon nga amigo. Nga siliya, amo na siya ang rason. Kun nga nga may mga kasubong sina nga klase sang mga statement ang mayor subong. Kay nga amo na gani kuno. Wala pa gani maluto, ginpitas na, ginpuksi na. Te, kung sa mga tinigang pa, balutangog. Magamar ka nga balutangog, bot silingon, inabala ang basa nga hilaw. Basa na siya, pero hilaw yapon. Hindi luto. Amo na natawag nga bulutangog, kulang sa kalayo, kulang sa paarangay. Siling sang akon kilala, siling dapat siling niya sa sunod. Dapat maagi anay sa pagkabarangay kagawad antes magmayor. O bisan barangay tanod na lang para maintindihan ko ng sitwasyon sang syudad. Hindi. Mga ka-K5, amo na siya. Te, amo nang ginasiling nga ginbutang ka lang ba? Inalsa ka lang K5, Andre, kay binutang da, dra ka lang, pungko da. Dra ka lang, pungko. Di man mano ko di tay. Tay mano ko di. Basta, dra ka lang. Ako bala si mo. Ay, Maria Ihunis, di garapon di Santissima, Hinulusol ko, mayo pa ako ng lagan, mayor, kay total ako maginawaswasan, turutudo, nagligad eleksyon. Nakamatyagan ko, ang gidlaganan ko daw, mayor, may akong congressman, kaya ako maginawaswasan, tanan-tanan sa nagligad. Ayaw pa, inengkwentro ko na lang ni. Bisan hindi ko economic graduate, at least insindihan ko ng sitwasyon sa syudad. When it comes to experience, nag-experience siya na kuya sa public service for almost 35 years. Ang ari yan, kung nangambal sa akong kilala, niya masalang ni siya sang insaymada obre sa unang. Lantawa. Hindi, disgrasya. Mabawi mo pa ng public apology? Wala. Kay nabalaan na sang tao. Nga mo nang balatyagon mo. Kung leader mo, kung grupo mo, kung pamilya sang grupo mo sa politika, bisan nagpang-hold up gali, ibibibihon mo, ili-ilihon mo, kulang na lang, hatagan mo ba bibiron kag pasup-supon sa birbiron? Kag ili-ilihon kag ambal-ngambal, langga-langga, pang-hold up katuloy at langga, kay ako, bala si mo langga. Namit namin. Ay, unis, di garapon Santissima. O hindi, bla? Yan.
So istoryahan tala karon makaki-5 diri sa ato sini nga pagpangalagad. Balikay kita dugay-dugay may lapit ng galiaton nga chimpo. May Maria Yunis. Kaya sila sa chimpo taas ta 9:30 pa manggalia. Hasta pa man 9:30 abi ko na alas 9 lang. Mga balita ginabatan mga kaki-5 ang buylog na ginadulong sa inyo sa Kalwan sa Klinika D3 Bio, di antiviral, antibacterial specialist. Sipon, hilanat, ubo, trangkaso, napaos ka mo. Ay, bambal sila. Hambal-hambal ka nga, paos ka mo, naubo ka. Tapos ikaw mo man, way mandula. Eh, na paano, abi pagdula na kay puro wakal, di kasinggitan pa ko, di. Madula ni sa ko maguntat ko hambal, di. Madula lang man ni sa galing, ti. Pahuwayan ko gidanay na. Nakakifat, kinanglan ni pahuway mo. But anyway, sa ato sila nga mga pinalanggan nga mga tagpanamati, Klinika D3 Bio, kontra sa tanan nga mga sipon nila na tubot rang kaso, viral and bacterial infections. Kinanglano nato ng Klinika D3 Bio, the superfood supplement nga ginhimo, gikan sa cold press extra virgin coconut oil, kag vitamin D3 nga pariyo may maayo nga mga natural antimicrobial properties, ilabi na gid batok sa mga virus pariyo sang dengue. Ang medium chain triglycerides nga halin sa cold press extra virgin coconut oil nga parte sang D3 Bio ang ginahimo ini sa aton nga lawas into monoglyceride. Kag isa na diri ginatawag naton nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa D3 Bio ang gina-consider nga isa sa pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural microbial sa ato sini nga palibot. Ginapanami sang D3 Bio through MCT o kon medium chain triglyceride ang absorption sa pag-usar sang vitamin K sa aton nga lawas mga ka-K5. So ang vitamin K sa ini ka fat soluble vitamin na nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung ikaw ang nadingge. Pinapanami masang D3 Bio ang absorption sang mineral nga calcium nga nagabulig sa proseso nga platelet aggregation agud nga magbulig agud malikaw ang lawas nato sa bleeding kung naimpiktar ka na sang dingge. So gani ano pag ginahulat ninyo? Inom kita sang D3 Bio, the superfood supplement para layo kita sa dingge. Kag kung gusto mo nga mag-ayo, magklinika D3 Bio. Aton nga oras, alas 8:46. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government before ko na Mexico almost a decade ago. Lagi na sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow. Dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagkilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapastay sa akin is ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkabila sa tao na nagsalit sa akin. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaya sa akin. Yes, wala pa yan. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya
anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa Digital Media Centro. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sala. Isa ka kadagdagan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Miluy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigugog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman handa magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-ibong sa bagong paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang akon nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Doc Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines, wala sang baya. News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! K5 Night Watch, June Alojado Capulo. K5 Night Watch. Kabalik na mga ka-K5 diri sa aton nga pagpangalaga naton nga oras karon labot kita sa 54 minutos na kaligad sa alas 8.
Sa ato sini nga pagpangalagad ang mga balita nga inyo nabatian ang builogman nga ginadulong na sa inyo sa kalwan sang Klinika DTX Coffee Mix. Naka-cafe ka na, naka-detox ka pa. Amo ni sang cafe nga healthy mga ka-K5 kay man ang Klinika DTX Coffee Mix. May ari ini nga mga natural nga mga sangkap, no? Katulad sang ining ang chia seeds extract powder. Ang iya sining nga function sa aton nga lawas, maayo ni sa aton nga digestion, no? Na nagapadasig sa pagpatunaw sa aton nga mga kinaon. Wala labot sina nagakwan siya, no? Nagapahumok sa ato sining pagpamuhin or ginatawag naton nga contra constipation. Ikatatlo, nagapaniwang ini siya bangod kay kunwas ka makakaon kita sang chia seeds mga ka-K5. Nagapabilin nga busog lang kita bisan kag bastante sa mga vitamins kag mga minerals nga kinanglanon ta, pero hindi kita pagutumon dali-dali. Asa mo na kun nga nga naganiwang kita bangod kay inang hindi masubrahan ka damo pagkaon ta, ang sobra nga kaon naton naga-store ina sa lawas naton kag nagahimo nga fats. So mo na kun nga tambok kita, no? Ikatatlo nga sunod may ari ini siya nga ampalaya extract powder. Ini naman ang ampalaya extract powder, ang iya naman siniya nga function sa lawas naton. Nagapanami ni siya sang function sang aton sining inang pancreas. Bangod sang charantin nga ara sa inang ampalaya, no? Nagabulig sa pag-function, normal nga function sang aton nga pancreas, agod nga mag-produce sang natural nga insulin, agod nga magbulig para sa pag-control sang aton nga blood sugar level. Amo naman na yang function sang ampalaya. That's why layo kita sa diabetes. Ikatatlo, ang desugared sugar cane extract powder. Hindi naman sa iya mga ka-K5, amo naman siya ang puno sang antioxidant. That's why naga-detox sang aton nga lawas. Sa mga tawag nila nga naga-cafe ka na, naga-detox ka pa. Amo na ang function sang Klinika DTX Coffee Mix, healthy coffee. Ginatawag sa nga healthy coffee kay ga-cafe ka na, ga-detox ka pa. Tapos naga-sexy ka pa, nami pa imo nga pagpagwa sang higko sa lawas mo. Bangod kay contra constipation, nami pa ang hindi pa magbutod pirmi ang tiyan mo kay nga nagapanami sa sang aton nga digestion mga ka-K5 sa aton nga digestive system. Amo nang kanamiton sang Klinika DTX Coffee Mix. So bakla nyo na sa mga butika malapit sa inyong lugar nationwide kag sa tanan nga mga klinika di alternatibo medisina and wellness center. Sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5, sa ilo kita sa mga balita nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Ini may kang tanan mga ka-K5 sa sining dumduman nyo. Nga narusdak ang kisame sang pirmiro ang ngalan niya sini is Legislative Building. Galing kay sang ulihi ginbutangan niya sang mga damo pag ito nga iban nga mga iban nga mga opisina, gintawag na nila dayon nga inang multipurpose building. Ang hambal kagang rason ni Mayor Raisa Chu mga ka-K5 sa pagkarusdak kag pag-leakage pag-leakage mga ka-K5 sang Legislative Building nga subungalan niya multipurpose building na. Bangod mga ka-K5 kay ginsabutahi kuno. Ang pamangkot, paano ginsabutahi? Ikaduha nga pamangkot, sino nagsabutahi? Ikatatlo nga pamangkot, nga ginsabutahi. O hindi, bla mo na dapat ang mga pamangkot, ha? Nga ang irason, ginsabutahi. Sa ano nga rason, nga sabutahion? O hindi, bla? Nan. So mga ka-K5 sa ato sila nga mga pinalangga nga mga tagparamateo, standby ka mo kay. Check naton ini ang mga balita kay informasyon nagikan kay ka-K5 Jenny Kauyunan. Wala na sa may nagpamangkot sa kagina may presscon mo. Wala na sa may nagpamangkot parte sa hold up. Kay nag I am sorry na to sa mong
Kibot siguro sang sabat abi ni kuan mong ni retired Colonel Salinas. Ipamangkot si retired Colonel Salinas. Colonel, tanong masabat mo ni kaganong imong nga reaksyon parte sinasiginampal nga ang mga hold upper to hatagan kuno sang inang bulig ni Mayor Raisa Triñas Cho kay nakuan kuno na traumatize ang mga membro sang pamilya. Abi niyo kuno sabat ni kuan ni Colonel ni retired Colonel Salinas. Siya niya, oh my God, next question please. Out of respect, bla ubot silingon, bla inablang out of professionalism. Bangod siyang pagka-professional ni retired Colonel Salinas. Wala na siya nagpatol. Ang siya niya, oh my God, amo na sa batya. Oh my God, next question please. Karon kung sabton mo to, hindi. Mangakig naman to tatay niya. Yung sinyo da. Ari naman ho, ang sabat naman niya. Sino naman yung nagsugo siya nga mo ni isabata? Parte siya na rusdak nga kisame mga kakipab sang legislative building. Tapos nag-leakage mo sila yung nagtulo. Nabasa mga kakipab. Bagulan na nahuman, mga 3 pa lang kabulan na tapos inang building nga ina. 3 pa lang kabulan na human. 3 pa lang kabulan laging usar sa gaton nga mga pumuluyo. Mga ka-K5, may leakage na, nagkalabasa na. Dumduman nyo sang una, nga ang City Hall naton bagong human man na. Nagkalabasa man na, may mga nagkalabasa na sa unang mga papilis da, kaya nag-leakage man ng tubig. Ari mo naman ang sakit siniya mga ka-K5, kay ginapagwa karon sang rason ni Mayor Raisa Cho, ginapagwa niya mga ka-K5, nga ginsabutahe kuno. Paano mo sabutahe? Masino nagsabutahe? Nga ginsabutahe? Anong rason nga sabutahion? I-check naton mga K5 ang report informasyon nagikan kay K5 Jenny Kauyunan. K5 Jenny sa kampiyon nga report. Standby. K5 News FM Kampiyon Report. Ka-K5 June sabotage ini ang ginatudlo rason sa pag-leakage sang 7th floor sa Legislative Building sa Tinalikdan. Madumduman ka K5 June nga nagtukod ang alkalde si Mayor Raisa Triñas ang special team nga mag-conduct sa investigasyon matapos nga narusdak ang porsyon sang kisame sang 6th floor sa opisina sang SP Secretariat kag SP Archive. Suno sa alkalde nga nagwa sa report sang City Engineer's Office nga daw kaanga ini ka K5 June nga ginhungod nga lusbutan. Hindi bangod nga mabasag ang pressure sang tubig rason nga nagpuswak ini. Wala naman kay 5 June may gintumod ang alkalde kung sino ang sa likod sang pagpangsabotahe. Bangod diri kay 5 June nagdugang sang security personnel sa amo nga building ang alkalde agud monitor kag magbantay sa lugar. Kagini nga balita ang yadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapikan na naka-detox ka pa. Report nagikan sa Iloilo City ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM Kampiyon Report. Kuan kuno ginduslak ang tubo para nga maguba, para nga magwa ang tubig amo na. That's why ginsabotahe. Hindi mo ni basta-basta nga duslakon kag wasakon mga ka-K5 kay ang tubo daw human magani sa salsalon. Ginablang daw tubo blang sa salon nga inang budlay gisay nga ikwanon mo sa kulokotsilyo lang igamiton mo hindi mo ni mawasak dayon dali-dali kay daw saway blang ginhimo ano nga klase man daw inang tubo bla yung mga ka-K5 nga may saway sa sagwa blang nga hindi saya kasiling nga ano na gani ang plastic panawag nga kwan nga pipe na hindi bla may plastic nga tubo ini saya salsalon niya nga tubo. Paano man iwasakon turutudo kung di hungod man kung ina bilang turutuduhan mo gid nga daway man natawo da sa kwan sa legislative building daway man natawo da kun gabi
Adlaw man na tao, dati hindi makita na da. May mga CCTV man da, hindi makita ang CCTV footage. Hambal nila kunong CCTV, kunong guba. Sino nang guba sina? Inyo man na ubra na da. Ano ipasibangod nyo na sa kwan? Daw gagwa na karong daw ginapasibangod nila sa kontrapartido naman nila. Way mata sa mga direkta, pero daw kaya mo lang taon daw dira mga kaki-5. Naging sa butahe tungod sang ila sining kwan, sa ila sining kontra sa partido kay dra ang opisina ni Vice Mayor ihambatan lang ni Vice Mayor Labla Barunda muna si ang grupo ang pamilya ang grupo ni Vice Mayor Labla Barunda ang pagsabotahe sinadira amo nang bot nyo silingon hinugay kamo sang pasibangon mga kaki-5 kag istorya pagwa istorya parte sa mga sabotahe nga ini kay ina mga kaki-5 basi pila kadlaw mabalik naman na sa inyo tanan-tanan nga mga ginabira nyo sa piyak to nga grupo gabalik sa inyo ita nyo ang mga world war mga kaki-5 no world war bot silingon away sa mga tinaga world war sa tunga ni former Mayor Jerry Triñas kag ni Congresswoman Jamjam Barunda kag ni Mayor Raisa Triñas Cho 1 versus 2 at 2 versus 1 gali mag-amay kontra isa lang mo kasi Vice Mayor Labla Barunda daw may intra na kaki-5 mag-amay kontra sa isa lang world war gintuduhan kadayaw ni Mayor Raisa Triñas nga nami kuno mga programa ka mga proyekto ni Congressman Jujuang sa Uswag Ilonggo amo ni kuno dapat naton sundon kag tularan ang ini nga mga programa ni Congressman Jujuang lang tawa gali kay si Congressman Jujuang at toton dalahig to sa rakitay sa kwarta sa kabansang gobyerno sa project anomaly ang kuano ng flood control project anomaly tapos hambal man si Mayor Jerry Triñas silinga former Mayor Jerry Triñas nga silinga nga pa sa mga pumuluyo silinga ba ti pasensya gi pangapasensya sinyo kay inang kwan kay silinga introduce ko sa inyo nga imuon kag suportahon nyo nga bilang Congresswoman Jamjam Barunda kag nagdaog si Congresswoman Jamjam Barunda sila nga bangod sang akon sila nga grupo kay sang aton sila nga mga supporters kun wala akon nga supporters sila nga win sa magdaog sabat naman to si Congresswoman Jamjam Barunda nga sila nga about sa aton nga mga pumuluyo dire sila nga pasinsyagid kay halin sang ako ang nangin SK hasta sa sang nagligad nga 2019 hasta 2022 ya grabe nga suporta ko sa kay Mayor Jerry Triñas kay abi ko mayo sa klase sang tawo dili kay numero 1 ka traidor sa pagkadamo-damo sa mga programa nga para sa mga pumuluyo din wala gid sang ginasinso ang syudad sa Iloilo bangod sa iya sila nga pag-leader kag pagpungko bilang leader sa syudad kay pasensya gid kamo nga nagupod ko siya kay abi ko mayo siya kay subong araw gabalik sa ilaw tanan-tanan nga mga ginapasibangon may ara sila nga kinanglan nga ilatag kuno sa publiko ang tanan-tanan nga mga proyekto ni Congresswoman Jamjam Barunda for the sake of transparency sabat man si Congresswoman Jamjam Barunda yang tanan-tanan nga mga programa ka mga projects sang syudad sang Iloilo kag sang congressman pasaguna si Mayor Jerry Triñas since 2010 hasta subong 2025 ihatag sa publiko for the sake of transparency mangyapon mayo blana mga kaki-5 katimprano pa grabe na nga pinulitika kag pamulitika diri sa syudad sa Iloilo hindi maagwanta basta politika ganing pag-istoryahan na bista na sa mag-aga istoryahan ay pwede mo sa mga kaki-5 tari naman no pwerte ka budlay-budlay kuha pa mong makon mo na nga kwan ang poste ang legislative building ro posible ang pagpuswak kuno sang linya sang tubig sa legislative building posible tugasang pangsabotahe base sa pag-imbestigar sang City Engineer's Office suno sa kay Mayor Raisa Cho. Budlay-budlay kuha ba? Perte gid nga mga abilidad kung ang akon pakilala sa niya pare thinkers are doers. Bilidaran ang akon ni bilang kilalang migo ko Blacky 500
Pero tingin niya katanda pambalon mo ang mga saba, ang mga hambal niya bla sa akon niya. Puro tanan mga sibit nga mga tinaga. Makon mo hambalon niya ko. Siya niya budlay-budlay kuha ba parte siya niya puswak bla to siya nga tubig. Nagbasa bla tong sa legislative building tapos na rusdak niya ng kisame. Nya pang sabotahe. Nya grabe ba budlay-budlay nakuha pa ba? Nya pero akon pre ang miambal ko simo amulan niyo. Kung ano naman na hindi ko pa hingadlan ngalan niya. Sang kumpare ko laban-laban pangitao nila ni. Hindi ko ano naman pare. Ang imo sini nga mga tinaga nga gamiton. Siya nga pare amo ni mambal ko simo. Thinkers are doers. Siling ko ikaw bala pare. Matya ko simo bala sunod nga diskarte mo niyo. Magsabat ka magambal ka. Sili ko ano tapusan mo gani niya way ko katapos pa rin niya kuan lang ko. Nya pulo pamati-bati lang nga samtang sakay sa likod sang karabaw nagapaharap sang karabaw. Sili nga pamati-bati lang sili nga kag naga-learn man bawo sili ko naga-learn. Ikaw kay grabe sa imo magsabat magambal-hambal. Ang mga tinaga mo puro tanan silibton. Maayo ko na bilang hambalon mo imo nga thinkers are doers. Kuno ang ginahambal yan ha. Base bila kung sila managhambal, sila managhimo. Para gid lamang nga ipasibangod kag para naman lang nga may ara na maliwat nga isyo. Kag may ara naman nga pagpasibangod sa isang kapariho niya. Ay, dayaw ko sadya. Mga ka-K5. Ari pagid. Ang parte naman mga ka-K5 sang sabtanay sang mga barangay kagawad kag ni barangay kapitan sa may barangay San Isidro bla. Parte ni bala mga ka-K5 sa paghiwat sang inang exam no. Bar examination nga ginahiwat dira sa may Central Philippine University. That is 3 days from September 7, September 10 kag September 14. So tatlo ka mga adlaw ni nga mga ginahiwat ang ining bar examination dira sa Central Philippine University. Reklamo si Kapitan Vanessa kay Waisak Balogin muong sa mga barangay kagawad ya. May nagagawa nga balita diri mga K5 nga dako galing budget kuno ginahatag sini sang kwan sang Supreme Court sa mga tao nga mga involved dira ilabi na gid ang barangay para sa pag-maintain sang peace and order situation. Siling sa nga kilala ya dako kuno nga kwartang involved ba naging muungan sa mga barangay kagawad kay gusto nila suluhon ng kwarta. Mati ko na hambal ni Kapitan ko na siya bahala sila na ihatag sila ng kwarta na kay mga dalok-dalok mo na sila. Teka sadyaw. Kita nyo lang na. Basta gali kwarta paghambalan nila sungak-sungak da ng mga tao diri sa sudad sa Iloilo. Maambal ka mo nga daw gina-generalize mo ati hakuan mga 70% sang tao diri sa sudad sa Iloilo sungak-sungak sa kwarta. Pakita la kwarta do pamatyaga mo daw sa Taman Jirib la. Nga nagagwa sa mata nila ang drawing kung sa aton di piso ti liter P nga may duha ka kurit pero kung sa mga Amerikano dollars liter S nga may duha ka kurit. Amo na daw mga kinarton ng mga mata sang mga tao diri sa sudad sa Iloilo mga dalok-dalok swarta sungak-sungak swarta. Labi na gid mga barangay labi na gid mga labi na gid mga barangay official kay 500. Ayo. Hindi man tanan. Pero halos kalabanan nga mga barangay official. Mga ka-K5 sungak-sungak sa kwarta. May kilala ko nga naghambal. Barangay treasurer hambal ya sakon sila niya K5 John. Di ka lang manugid sila kung anong ngalan ko kay ginibusog niya ako gatag si Mutip. Yang mga barangay official subong sila niya perti ka mga dalok-dalok sa kwarta sungak-sungak. Kaya malakat naman gani kuno sila subong sa Manila dinto Bagyo Manila to kuan naman kuno sila. Ambot may ano naman to may seminar naman kuno sila to laban-laban kwarta may racket naman ni sila niya sang kuan sang sila nga putot-putot nga tao na bla nga ambot kung babae na sa kung lalaki pero daw tamburong bla. Yaling ko siya, yaling ko klaruhan na kay Laibilos na. Nyati way man ko sa maging misyonar nga ngalan, kumugani. Yung parang description mo daw kilala ko git. Ang tambok ko to nga putot-putot tapos way mabalaan kung babae o kung lalaki.
Tapos niya tsura ko no do kan daw tuod kun niya kun mga halin sa latrasan niya timbol. Yan na utod nga drama. Ya pero do unano pa. Tunto ni kilala ko ay. Damo ni balaan ning kilala ko mo. Check tabi si K5 Aron, natawa di ba ko naras K5 Aron. May drug bypass operation kagaina. Duda na ko to sa gindakop mong, uyab tong gindakop mong. Paklaro ko ni siya subong nga kung sino ning bahay ni nga gindakop lan ni kay daw nga nga daw may tato tos kamo tao. Tapos ang tato sa kamo to do parehog isang inisyal nga ngalan sa akon nga kilala. Nagaduda ko sini mo. Kilala ini basi. Check na to ng report kay impormasyon nagikan kay K5 Aron Lloyd Rifoy. K5 Aron sa kampiyon nga report, standby. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Count na yung balita natin na kaya nga drug bypass operation. Okay. Sa may zone 5 ng Boulevard Molo, pasado alas 11 kay nasa ngaga. Ano to Barangay Boulevard? Yes, Barangay Boulevard Molo. Okay. Sige, proceed. Yan pati kayo ni K5 John sa Ginagawa City Police Station 4 kay na pasado alas 11 sang aga. Sa rin na mga arestado mo si alias Joy, 35 anyos, kag pakaisa sila nga si alias Michael, 38 anyos, kag Lonsay residente sang nasambit nga lugar. Suno kay Police Lieutenant Lloyd Pagulayan, ang Deputy Station Commander sang Police Station 4, kinabaklan si Joy sa isa ka plastic sang ginapatihan sa book. Samtang kahimbo naman si Michael sa illegal nga transaksyon sang iyang pakaisa. Na-recover sa ilang 5 kagramo sa suspected Cebu nga nagabugat sang 34,000 pesos nga market value. Arestado naman ang amay ni Joy nga si alias Pio, 65 anyos, matapos nga magpamilit nga magsunod sa police line samtang nagapadayon pa ang operasyon. Kaso nga Republic Act 9165 ang ipasaka kanday Joy kag kay alias Michael o kunang nga pakaisa, kag kaso naman nga resistance and disobedience to person and authority ang ipasaka patok kay Pio kag K5. Sa karon yara na sila sa kustodiya sa Police Station 4. Samtang update rin sa isa ka panday ang na kuryente dira sa may distrito sang Haro, ang panday ni amo si alias Jesmar, 29 anyos, prani ka K5 John, no? Kung sa rin, natabo ng insidente dira sa may barangay Our Lady of Lourdes sa distrito sang Haro, pasado alas 3 na sa hapon. Based investigation sa kapulisan, yara ni sa rooftop ang biktima o po nang iyang amay samtang may ginaobra. Wala matarapangdan sang biktima kay K5 John nga malapit na gali sa iyang uluhan ang poste sang kuryente, riyan mayara ini sang open wire kay iya ini na salapay. Tungod sa pabaskog nga kuryente, nagtabog pa ang biktima. Sunog ang iyang ulo, tubtob ang paa sang biktima kay K5 John. Ginahibalo pa sa kapulisan kung bala magabulig ang ginaobrahan sa biktima sa pagpabulong sa iya kay K5 John. Okay. Kay K5 John na mo ining mga balita nga nakuha naton diri sa may syudad sa Iloilo. Dumay pamangkot patani ko bla parte sa drug bypass operation sa may Boulevard bala pero daw gadua-duha man ko kung ano tong suspect nito nga nadakpan to ang subject to to uyab na nga blande buhok mo na. Yes, sa K5 John. Ang tato inabla nga ABL. Direct to the point rin ka K5 John. Actually, nakibot kita kaina kay siyempre way makita na i-reporter kita ya tigina patawag kita sa pulis kung kita kabalo kung sinong subject para ma-avoid man ang pag sunog sang ilang operation. So nakibot kita kaina sus patawara ka K5 John. Kilala mo gali ni? Kilala mo ne? Yes, kilala. Ang subject nga babae? Yes, kilala ko ka K5 John ang babae. Tapos kilala yaman ka? Yes. Ito may inagyan, may pagpalagaan. sang una nga natabo ni mga ano pa nga mga tuig ka muna kilalahay sini? Pwede ta butangan na music ni parang daw kan.
Ay aragay. Sa insan ubala ka mo nakilalahay sini? Grabe ka K5 John. Dugay na kaayo, tinuig na ka K5 John. Oo. Dugay na. Tapos na, kaysa pagkadomdom ko, siring niya kan magbulagay kita. Kay pangutodaan ko nga plangka ka. Ipatoto ko imo nga inisyal. Tingalam ko nga may ALR kay mo gali na sang rason. Kaya nagsiring siya kay Panson. Oo. Nga pangalan nga patato ko. Ambal niya. Bako siya hindi ka laba sa pangalan ko. Ambal ko Aaron Lloyd Ripoyo ka laba. Inisyal lang. Sa mo tokibot kapag kaaga. Kapag kadumdum ko kay Panson. Nga esus gi patato yagid man. Plangka igid man ko sa una. Aron kilala mo ko bala. Kilala mo ko. Okay lang. May mga pero why na kamo komunikasyon dugay-dugay na gid. Wala na. Nakibot ka lang nga gulpi lang pagdakop ara sa gali. Siya gali ang subject kay Panson. Pero sa una nga time sang gop danay kamo why ni saya gamit tarong ni siya. Okay man sa K5 John. Okay dati may isang OFW, okay man. Subong ano may live-in ni siya? Why lang ko idea gid sa K5 John. Tani ginusisa mo naton ti sinong bag-o nga nagbihag sang tagipusoon mo. Kung sa bagay. Amo gi man na mga nagliligad bala pero at least ang imo ya nga pag bulagay yung nga duha, way pa saya bisyo pareho sini. Yes, kag isa pa nagpasalamat ko sa iya, bako sa iya nga kung may bag-o ka naman, okay lang at least nagpasalamat ako naging parte kasi ako niya kabuhi. Agoy. Naghatag ka ng inspirasyon sa ako niya matagadadlaw abi nga pagpakigbato sa pagpangabuhi. Kag sa pagpanangga man siyempre sa K5 John. Agay. Ito na nga kung pakilala siya mamasang gali ni Aaron. Kabalo ko K5 John kasi no na nagsubid. Hambal niya ka K5 John. Mahilig ka sa mga asukal di mama ha. Mga asukal di planta di mamang. Kaina ang senaryo ti Sandargan Live kita na nagsiling kita nga aba ko sa iya pakita ko kilala ko gid sa dayon kasi iya nga wangit sa iya nga pang sa post sa bala sa postura niya ba ko siya join na ano natabo sa imo ba ko sa iya te do ara da speculab lang do nakibot ka lang ara bla sa Rimalaso iya nga dati nga gintlangga ba niya yan natabo si mo di ba grabe ba daw Bong Revilla kag Maricel Soriano ba Tapos dito na naguhingon na sa ibig K5 John. Siyempre kita kay trabaho nga naisindi naton. Kin why tagin paira lang pagka ang emosyon naton sa K5 John. Nagpaduayon ng kita sa aton nga trabaho during sa operation. Then after to sa nag-end kita live, nag-istorya kita ng comfort kita sa iya, gitpatag ko na nung dapat ang may maluan niya sa amo na nga operasyon pero dapat maayo nga tikang then naging emotional pagid siya kasi nga off the record ng kay number niya wala gid siya nagapanginwala nga way gid sa gaamo nga bisyo ay masagagamit pero timagam mo na nga mga statement sa korte na nakaupod siya nga abogado ng ipahayag nito sa husgado ka case John tapos ibot kita ang bako kay sa pagkadumdam ko ka K5 John nga abi ko hamba mo sa nagligad to ay panagbulagay ipalapakan mo ring tato mo imabot sa ngot tangan bra sang isa ka design pagid para matabunan tong akon nya initial aba niya para sa imo mo lang nakatahapos nga kalimtan ka outside ko lambo agi karon tapos ikihada karon yum si Hada dior skilid ko dio Nakastoryanan nakabilang ka Nakastoryanan nakabilang ka duha. Ati proti dapat ipatag mo pagiliwat ni kay di pa comfort kapag ligina ha. Abi ko na ipiho na gali di pa comfort ka pa. Hindi man ganito. Hindi man sila joke lang. Hindi man sila comfort sa K5 nga daw lang ka. Pagkaton, di
pinang taho man reporter man ginapay do karta siya nga magtahaw siya mo nang comfort niya pamaagi naton. Okay. Nga sa kag maintindihan niya mga bagay-bagay ng operation. Kay si amo to sa K5 Zone T sila arestado kag diara nakaroon sa kustodiya sa Police Station 4. Okay. Sige. Joke ko lang to para nga at least makakuyum-yuho man tabla kay manugtapos ng programa. Okay, kay Liga, sabi ka K5 Zone, may sabi ka K5 Zone, may operation man ang kapulisan naton sa Police Station 10, tinakibot makita pakaisa ko pag-clear subject. So why makita na gano sabotahe sa operation sa pulis. Kaya tigin tumanga nato ng obligasyon naton sa sining sa operation sa K5 Zone. Okay. Sige, kay K5 Zone ang ini nga mga balita ginadulong gid ni sang extend food supplement for men sa mga kilala naton nga wala na sang puwersa ang amo ginagurong rason nga hindi ka malimtan ano pagin patato yagid ka. Ang extend gid pamatyagan ko. Na hambal sang mama ko sa pagkadumdum ko gin panamkon ta ka sa gwapohon artista nga malaba-laba. Okay. Malaba ang height. Tingala mo ko nga daw si kuan ang imo nga itsura kay daw si kung magyumyuhom ka ang imo nga itsura daw si may pagka si Sar Montano nga may pagka Terso Cruz. Abaw, namit. Mga lagbaan galang gin panamkon sa imo ni mama mo. Sige ayos Sige, kay K5 Zone, tiyan mo ng extend food supplement for men. Imna nyo kung nagapigado ang inyong mga performance kag nagapadugay ni sa nga itong resistensya. Nagod niya malipay si Mrs. sa inyo nga siyempre pagdaming labi. Maglubas dirang na pa namin pag isa sa nga itong blood circulation na nagapahilway sa nga itong nga korason sa posible nga mga baratian. Ako naman si K5 Aaron Refoyo, kaupod si K5 Jason Talaron, para sa Kampiyon na Balita Serbisyo Publiko kag Karingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM, Kampiyon Report. Nabatian mga ka-K5 ang report kay informasyon nagikan kay ka-K5 Aaron Lloyd Refoyo. Nakadala sa aton oras 26 minutos na kaligad sa alas 11. Ano na? Oo. May live report pag sa K5 Kim, no? Nyara pa? Why na? Kay ikuan ko subong, ipakita ko na subong ang panglawagon ang mga pangalan mga ka-K5. Galing daw basi kung hindi maubos tayo, no? Kay may mga ngalan kita sang kag ipakita tapanay ang sabat ni Congressman Juang may ara sa nga sabat no magluwas sina mga ka-K5 may mga ang sabat sang iban pagit nga mga congressmen nga gin pang mitlang diri ni Mrs. Sara kag Mrs. Curly o Mr. Curly Diskaya ang ining mga congressmen nga nadalahig mga ka-K5 nga nagabaton gali sang gabaton sang kwarta halin sa halin sa mga Diskaya family sa ila sining gin sa ila sining project ilabi na gid ang project mga ka-K5 sang ginatawag naton nga flood control projects mga ka-K5. Ariyo, mga ka-K5, iplastar ko sa inyo. Iplastar ko sa inyo, boss, isa-isa ha. Kung paano makat ang kwarta, that's why nga naga-substandard no? Ang mga projects sa aton nga gobyerno. Nga naga-substandard ang mga projects sa aton nga gobyerno. Ano ang pamaagi sang ila mga ka-K5 nga pagkuha kag pagkating sang kwarta nga budget para sa aton nga mga projects. Iisa-isahon ko na sa inyo karon, ginplastar ini ni Senator Ping Lacson. Ari ang mga congressmen nga nagkaladalahig diri nga ginlawag base mga ka-K5 sa affidavit ni Mrs. Sara Diskaya kag ni Mr. Curly Diskaya nga lunsay mga lawmaker. Sino ni sila? Number 1, Pasig City Representative Romano Romulo. Number 2, Quezon City Representative Arjo Atayde.
Number 3, Representative Mercy Chodoro. Number 4, Oswag Ilonggo Party List, Representative Jujuang. Niya mga adrin sa aton sa Iloilo City, Jujuang. Number 5, mga ka-K5, Quezon City Representative Patrick Michael Vargas. Number 6, Agap Party List, Representative Nicanor Briones. Number 7, San Jose del Monte, Bulacan, Representative Florida Robes. Number 8, Romblon Representative Iliandro Jesus Madruna. Number 9, Occidental Mindoro Representative Odi Tirila. Tirila. Number 10, Representative Quezon Representative Reynante Arrogancia. Number 11, Representative City or Quezon City Representative Marvin Rillo. Number 15, Caloocan Representative Dian Asistio, and Quezon City Representative Marivic Co. Pilar. Mga former legislators nga nadalahig dire 18 sa bilog mong. Mga ka-K5, former Congressman Benjamin Aragaw o Agaraw Jr., former Congressman Florencio Gabriel Noel, former Congressman Teodorico Harisco Jr., and former Congressman Antonieta Yudela. May mga DPWH officials nga nadalahig dire. Sino ni sila? Damo-damo mga ka-K5, pero isa-isahon ko ni kay amo ning gusto ko ipakilala sa inyo ining mga taga DPWH nga mga kahimbon sini sang mga congressman kag sang mga kontraktor nga nagkawat sang kwarta sa kabansang gobyerno. Ang ginbayad naton nga tax mga ka-K5 amo ni ang ginahimo sang mga UD patula nila. Karami pang bakulon isa-isa. Galing way kita chimpo diri sa ato sini nga pagpangalagad mga ka-K5. Standby na kamo sa kay DJ Matsokule sa Laugh Out Loud. Sa ngalan sa bilog nga pwersa sang K5 News FM Iloilo, ako naman yung ka-K5 June Alohado kapulot para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kakalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon sa balita, kampiyon